Center ni Dr. Ramil Uy. Good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City.
K5 News FM Iloilo 88.7. Isibong orasan oras sa Pilipinas, alas 7:35. Ang oras, builog na ginadulong sa inyo sa Kaluan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuilog man ginadulong sa inyo sa Kaluan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kagsubuman ginadulong sa inyo sa Kaluan sang Mighty C, the alkaline base ng vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, may gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tag-palamati, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan, sa 180 ka mga barangay, siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito, sang Lapos, Lapas, Harong, Mandaluyong, Mula, Rebalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tag-palamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sang pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, maging kaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilan na tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol ka K5 Kim Kaluya. And of course, nga pila man karon ka mga dalagko man nga mga balita kay informasyon na tipon sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Upod sa kay K5 Karin Badilla and mga balita naman nagikan sa City Hall with K5 Jenny Kauyuna. Samtang mga dalagko makaron nga mga balita nasyonal kag balita internasyonal. Naging kaupon naton karon mga balita nagikan sa aton nga news center pod kay K5 Sunny Punay. Sa kinandan po naton diri sa technical side K5 Andre Lapastura. Ako naman ang inyo K5 June Alojado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Tuesday, January 27, 2026.
Ano lang tato naghiwat sa New Year. Kaki-5 manog February na taon. Lasig lang ni Chimpo, do ginaalas lang niya. Ha? Mga kaki-5. Kaya dugay, December naman eh. Dinagyang naman ta. Madinagyang naman ta sang ang pinaka most successful, pinaka na most pagid successful nga dinagyang festival ever in Iloilo City kuno. Kipay Bandre. Sugot kasne. Tikon pasugiron mo kag pamatian mong sugid sang mga taga City Hall. Ilabi na gid ang mga mga chiwari-wariwap kag mga mga chiwawa kag mga sumulunod ni mga sumulunod ni sino gani niyo ni Mayor Isacho. Ilabi na gid ang mga konsyalis nga mga chiwari-wariwap ya. O ni mo nga pamatian daw ginapamatudan nila. Post gani si Rick Sarabia nga daw ginakwan niya. Nga daw ginaplastar niya nga most successful kag daw yagid pamatudan niya blang nga most successful gid ang dinagyang festival sa sining 2026. To support sa iya sining nanay sa iya nga lula-lula. Sa iya nga ano panawag na naman amo ning malain mong makaki-5 kay bla inang dapat kun konsihal ka. Dapat kun konsihal ka, dapat way ka amo. Hindi bla kay 500. Dapat ang boss mo da ang amo mo, hindi bla dapat ang boss mo ang amo mo dapat ano gani niyo? Ang mga pumuluyo, hindi bla mo na dapat ang boss mo. Ilaya nga mga konsyalis ang ilang ginapabalog nila ang ilang boss ya mga ka-K5 ang ang mayor sang syudad sang Iloilo mo na yung boss nila. Kita nyo grabe nga mga dampig mga ka-K5 nga amo na iti gid ipamatud-an gid nga successful ang amo ni pinaka the best kag pinaka takampiyon nga klase sang dinagyang festival mga ka-K5 ang 2026 nga dinagyang festival. Ikon successful katama nga nag-viral sa social media kag nga ang public clamor mga ka-K5 grabe yaw. Hindi bla K5 Andre. Bisan pamatian mo tanan-tanan. Lantawan nyo bala ang mga comments ang mga netizens. Kaya makita mo gid nga comment nila nang bala ng ginatawag naton mga ka-K5 nga inang constructive criticism bla. Hindi kasi lingabi nga grabe nga inang daw barabara nga klase sang komentaryo or amo na siya inang ginatawag mga ka-K5 nga daw ang komentaryo inang may bias, no? Wala. Ang public clamor, ubot silingon ang komentaryo sang netizens. Mga ka-K5, inang patas bala nga paglantaw sang sitwasyon. Halos kalabanan ya mga reklamo nila ya lain gid mong hindi amo ikumparar sa mga nagliligad nga mga dinagyang festival. Pinasahi yang dinagyang festival subong. Din kay mo kakita sina mga din kay mo sina kakita ya mga ka-K5 ya nga inang asta ang crowd ya ginaisip. May pa ya mong may head counts pa ya sang mga crowd mo. Sila niya dire sa amo nga lugar sila niya 15,000 to sila kabilog, may 15,000 900 to sila. Ya dire sa lugar nga amo niyon yung mga 29,000 sila. Ya dire sa amo nga lugar yung mga 30,000 sila. Ya pang kabilugan yung mga 115,000 gi sila tanan. Hindi na kinanglanon niya kay 500 nga isipon ang crowd. Kay nga fiesta niya mong festival niya. Iyan ni Senyor Santo Niño. Pag silibrar nato niya sa kay Senyor Santo Niño mga ka-K5. O hindi bala?
nga kinanglanon pag grabe nga isipon ang crowd kinanglanon grabe nga butang isa-isa Honda. Ano may head counts ka mo kada sulod sang tawo ginaisip nyo. Oh! Sinong manong isip ni Raisa? Mga ka K5. So, karon kay naghambal ka mo nga most successful ang Dinagyang Festival 2026. Kag ginasuportahan ni Rex Sarabia nga ido-ido ni Raisa. Mga ka K5. Kay ginasuportahan ginila nga mo gid na. Now ang pamangkot nga nagligwat ang utok kag paminsaron sang taga FFI. K5 Andre. Kay nga Ariolan tawan nyo blo. Nagpagwa na sang statement ang IFFI. Ang Iloilo Festival Foundation Incorporated. Anong bago yung meaning na subong man? Iloilo inang Fera lang Ilo Incorporated. Iloilo Fera lang Incorporated. Kay damo na sang nakahalata sa taga FFI. Abi nyo, hindi ka mo halatado na kamo. Nahalata na kamo sang mga pumuluyo. Naabot na kamo sang mga pumuluyo. Nga ining Dinagyang Festival nga ini, this is a patronal fiesta, mga ka-K5, pero inyo ginahimo ya sa IFFI ginakwarta nyo. Kahimbon nyo pa ang syudad sa Iloilo. Wala sang may nagapasilabot sa inyo, kag hindi makapasilabot ang mga pumuluyo sa inyo, kung hindi nyo man napag-iripot sa inyo, kay ginahambal nyo nga foundation kamo. Mga buisit kamo, ka mga animal kamo ngayon di patula kamo da. Nga mga taga FFI, pariho lang kamo sa nagapungko sa syudad subong. Mga ka-K5, Iloilo Fera lang Festival Incorporated. Kay ginakwarta nyo kada pirmi ang aton nga festival. Wala ka mo labot ya kung anong matabo dire sa aton sa syudad kung malipay ang mga pumuluyo. Kung okay man ang mga pumuluyo. Kung bala satisfied ang mga pumuluyo. Nga nakahimo mga ka-K5 sang simba o kung dayaw sang aton sini nga inang Senyor Santo Niño. Libot kagani sa bilog nga syudad sa Iloilo. Mayo pagani kay may ara pagani nga mga ngalan, kag may ara pa nga mga karatula o kung mga tarpulin. Ang aton sini nga mga dinagyang queen, ang ngalan sa mga tribo, tara pagani nagapalayag sa mga dalan-dalan. Pero kakita ka mo nga may marka ka may itsura sa Santo Niño sa palibot sa dalan, sa palibot sa syudad sa Iloilo, ta! Mga yuda puga ka mo bilik sang ilik nyo. Mga ka-K5, lantawan nyo kung ano. Amo na siya, Iloilo Festival Foundation Incorporated, galing ng IFFI kay 500. Abi ko na Iloilo Fera lang Incorporated. Amo na galing meaning isang IFFI. Sorry. Mga ka-K5, now, kung nagawakal ang aton nga syudad sa Iloilo, perte nga wakal kag patikal kag pabugal mga ka-K5 sang aton buyunan. Sang aton mga buyunan nga mga pumuluyo nga mga opisyal. Buyunan sa ano? Buyunan sa tikal. Mga ka-K5, kung grabe nga tinikal nga ginatawag mga ka-K5 nga one of most successful Dinagyang Festival mga ka-K5 ining 2026. Tingaa nga ang yun ipatula nga si Pinyangan mga ka-K5 nga naghambal siya
nga ibalik mga ka-K5 sa orihinal ko sa daan nga ruta kag magbutang sang mga banderitas sa tion sang dinagyang celebration sa palaabuton nga 2027 now. Ang aton niya simple lang ni K5 Andre. Ga-propose kita nga dapat kakason ini sa IFFI ang pagdumala sang dinagyang festival. Sang una nga tiyempo, dumduman ko sang tiyempo ni Mansing Malabor. Siya ang mayor sang una. Ginauyatan ini sang syudad. Ang syudad malang sini ang nagapalakat sang dinagyang festival. Ang syudad malang ini, amo ang nagapalakat sa dinagyang festival, ang nagadumala sa dinagyang festival. Mga ka-K5, kundi accountable pa, pwede pa naton ma-account ang tanan-tanan nga kwarta nga gingamit para sa dinagyang festival. Kag kung pilang income, pwede pa naton ma-account, pwede pa kita makapamangkot. Kung bala di nagkantong kwarta, pilang kwarta, ano kadamo ang nagdonar, ano kadamo ang nangaging gasto. Subong ya mga ka-K5 kaginhatag sa IFFI. Mga ka-K5, IFFI ay pabungol ni. Why ni sila nga pabalo sa aton kung pila na income nila? Kung pila ang ilang nga natipon sa mga sponsors? Kag kung pila ang ilang nga ginatunga-tunga sa mga buwisit nila nga ni? Mga yudapuga kamo nga mga bilik sang ilik nyo. Ka mga tigulit ni sinyo ay kamo gabaan. Ginahimo nyo negosyo nga aton nga festival. Mga ka-K5. So mo ni, mas namin niya nga proposal. Galing tayo laban-laban, hindi mintras nga ang pungko da mga ka-K5 si ang grupo sang pamilya ni Mayor Raisa Cho. Tinchik nga daan ng banan niya. Siyempre grupo nila ni tanan nga taga IFFI, mga Chinese alos nga banan diyo. Isa landa ang burog ni Inchik. Sila isakon nga amigo. Ya pa rin niya may ara da isang hindi inchik ka. Ya burog na yan. Iko sino? Ito bilang paborito, bilang kag-idol, bilang ni Bugrang. Mga ka-K5. Kaya hindi naton ma-account. Ti subong kitapos ng dinagyang festival. Kabati ka mo? Naghambal si Judge, Pinya. Nagambal yung jeep niya. Ang hambal ya, siniya ibalik ta sa orihinal. Ang mga ibalik ta siniya sa orihinal nga ruta, siniya kagbutangan ta siniya mga bandirita. Siya kay, ya kung kuno siniya ang hambal sa mga pumulo niya, hatag-tagid na sa ila. Sili siya ako, nakilala niya yung gyugers nyo. Ihatag ang ano? Ara nas bulsa nyo tanan-tanan. Bilik sang ilik nyo, niya ipanghaboy ko na kero. Bilik sang ilik nyo, niya ipanghaboy ko na kero. Unta na ang aboy ko na karon. Na. Mga ka-K5. Pasugiron ka mo, mahambal ka mo nga amo na. Tikon mo, successful, tinga nga ibalik nyo. Ano rason? Kung naghambal ka mo, nga mo successful ang dinagyang festival 2026, nga i-post ninyo by next year kung ano ang need sang pumuluyo, ihatag nyo gid na siling nyo. Hambal sang chairman sang Iloilo Fera Incorporated. Ay hindi gali. Iloilo Festival Foundation Incorporated. Ngay hambal nyo na. Po silingon, law-law, bulayog, law-law. Ikado ang inyo silinga dinayang festival, nila ka mo mag-alako. Kita nyo may mga counting pa kamo sa mga tao nagkaladto. Grabe ang abilidad. Di kayo mo kita sa yung mga ka-K5 nga ginaisip niya kung sino mga tao. Ginaisip niya kung ano kadamo sa tao nagkanto sa festival. Ang festival, ginaisip ang tao. Ano pamatyagan mo siya na rally? K5. Ano pamatyagan mo? Ano pamatyagan mo siya na rally? Ano pamatyagan mo? Politika? Yung napuga, bilik sa ngilikin. Matyagan nila sa dinagyang festival, politika? Mo gali na.
Kung nga ang ginintrahan nyo gidman guro politika, kay bisan ang mag-ulutod mga ka-K5 nga mga barunda, huwag nyo pag-i-acknowledge ang maayo, huwag nyo pagputangi bangko to sa Freedom Grandstand. Kung ara gidman ang Vice Mayor, wala nyo pagpatinduga kag pauyata bisan isa lang kabilog trophy kay pahatag sa mga nagdalaog, ginburaw nyo. Kay man mga sungak-sungak kamo sa kadayawan kag mga sungak-sungak kamo sa acknowledgement. Amo na gali. Kay na pamatyagan nyo ang dinagyang festival ya politika. Hamako nyo, isipon nyo pang tanan-tanan nga mga nakaladto to. I-counting nyo mga ulo, may mga head count. Kung pamatyagan nyo na rally nga. At least nakita na kung anong motibo nyo. Hindi ya mga ka-K5 kay dagyang-dagyang. Hindi ya kay kalipay. Kag pag-appreciate, kag pag-praise o kung pagdayaw sa aton sini nga patronal fiesta mga ka-K5. Nga si Senyor Santo Niño, kung di ginapaminsan niya ang politika, kag ang kwarta. Mga buwisit kamo. Kaluluoy sa aton nga mga negosyante. Lantawan nyo bala mga negosyante? Pinabayad nyo sang dag 18,000? Ginpabayad nyo sang tag 18,000? Pagkatapos 3 lang kaadlaw sila magtinerto? Mabawi nila 18,000? Kay kon pasugiron mga aton nga mga pumuluyo, siling nila hapos kuno magpungko sa mga pulungkuan sa mga kalanan, unlike sang una, nga gahulat ka pa, nga pa kuanon mo anay, panakton mo anay ang mga nagakalaon, antes ka makabulos kay mahulat ka, kay nga puno-puno ang karanan. Subong niya pag gusto ka, kundi ka mapungko, kay puwerte katawhay sang purungkuan, kay jutay katama ang mga nagakaon, nga jutay ang nagakaon, kay ang bilis sa mga baligya nila, sobra ka dolyar, nga dolyar ang baligya nila, kay dolyar man ang ibayad nila sa permit. Sang una, tag 3,000, 5,000 pinakataas. Ang bilis ang kiosko naton dira sa ato sini nga mga food festival. Subong mga ka-K5, 18,000. Huwag lang nahimua 20, kay huya pa kamo, buhin na nyo pa 2,000. Kung napuga, bilis ang ilik nyo. Dra na makita kung ano ka, kung ano ka grabe sa inyo. Kwarta ang ginapaminsar nyo. Ginhimo nyo gid. Nga negosyo ang festival naton. Lantawa, jutay na lang katama ang mga naga-intra ng mga tribo. Nagakadulaan gana ang mga tribo nga mag-intra sa insakto. Mga ka-K5, bahay silin nila yan. Dili lang kami sa Mardi Gras para gamay gasto. Total, gamay mala premyo. Tapos ang ibande. Anya, dili lang kami sa sadsad sa kalye, Rialo. Naman ay kay gamay amo niya gastuhon. Makagulo gasto kami gamay. Sang sa magtudo-tudo kami kagasto sa amo ni kadako nga gastuhon. Nga gamay malang ihatag sang diragyang foundation sa amon nga subsidy. Amo na sa mga ka-K5 ang matutuod nga sitwasyon sa ngato sini nga syudad. Kung naghambal kamo ka nagwakal kamo, sige kamo kawinakal. Nga naghambal kamo nga damo successful ang diragyang festival diri sa syudad sing Iloilo ever. Ining 2026 nga ibalik nyo sa original nga ruta kag sa banderitas. Nga hambal nyo nga ibalik nyo ni. Sa anong nga rason man? Abi ko anay, most successful. Most successful siguro sang reklamo sa mga pumuluyo. Ang dinagyang festival, mga ka-K5, para niya sa aton. Sagi naton kahala todo-todo nga sakdag tong mga bisita naton, okay man na. Kay kinanglanon taman na mga bisita para sa aton turismo. Pero para niya dapat ang aton atindiron diri mga lokal. Kay kita diri sa aton nga masyudad, kita yang nagahiwat di. Ang mga nagakaladto diri naga-observe man lang na sila ya. Nga sila ma-observar tabi to kung anong ila nga mga kwanto. Ila nga mga aktibidades to. Kung way ka mo gani, pagbakula may kang tanan sa ginhambal nyo nga. Hindi nyo pagpasugtan nga maglagaw ang mga pumuluyo hasta mag-aga. Ginbutan nyo lang hasta alas 2 kay para nga wala sang, para nga maproteksyonan ang mga pangayaw. Ay, kanami na klase, Rabi kay, namo ni siling balay ko ng akon pa kilala siling ya pare.
amo na sang resulta. Kung nga ang nakaangkon kamo na sang mayor, nga kon sa mga tinigang pa, lagdos. Way pa maanukan, way pa maluto, lagdos, ginbakit na. Kung sa mga kwan pa, kung sa mga inang prutas pa, sa mangga, pwerte pa kaslom, kayo wala pa, daw, way pa gani, panawag sinigani isang kubal, no? Way pagani magdamol ang kubal sang paho, sang manggagin pitas mo na ti perti kaslong. Ti may ko may ginamos ka. Butangan mo ginamos amo magyapon manimaho magyapon. Yoy pagani maluto gin pitas na mo, gin pilit bala. Ti lang tawa. Te, ngaki kamo tawgon OJT mayor nyo. Gano na siya? Kaki kamo tawgon o GT mayor nyo. Pero lang tawa ko na nun na siya. Dugangan pag sining mga bilik sang ilik nga mga tagay finding wala man pulos. Mga ka-K5, wala man ginalantaw ang sitwasyon na pinagusto sila iya. Ano ning ambal ni Juji Pinya siling niya. Yatin niya ibalik tayo kay hatag ta sa mga pumuloyo. Siling sa akong kilala, nge nyo, yuga nyo na ton. Siling sa aton nga mga pumuloyo. Yugers nyo burawa nyo. Anay kay tapos na, ginpaantos nyo, anay itong aton nga mga pumuloyo. Damo-damo sa mga wala nakakita sa insakto. Kaya nga tatlok bilog binutangan nyo nga mga judging area. Pagkatapos, hindi nyo mapapasudlon tong iban. Siling sa akong kilala, siling yudi kamuti. Das pati kamuti. Sinambal ni Ros Balido niya, yun di kamuti. Kamo inyo iya nga mga taga IFFI, amo ang nagdamo-damo ang inyong income. Bastante kamo nga mga yudi patula kamo. Ang mga magagmay nga mga negosyante, katulad sa to sa mga nag-arkila sang kiosko nga tag 18,000, ambot kung ano ang na-income nila. Ambot ko nabawi nila sa sunod sang 3 akadlaw. Nga nag-plastar sila na sa may dalan, Delgado. Ambot nabawi nila ila kapital. Or base, balakon, ang iban to nagbarangaw, gurobligya nila to. Kaya nga yung utay sang tao nagkakadto sa mga karanaan nila. Mga ka-K5, makita mo, nga laka-laka, lain sang una nga tsimpo, nga kung magkaon ka sa sining mga kiosko nga ini, mahulat ka ginanay sang pulungkuan kay may nagakaon pa. Nahulat-hulat tanay kay bisan gutom tagwan tahon tanay kay wanti way nam takatuan di ban. O di tanay mahulat tanay dio. Pagtapos sa mga nagakaon, amo naman pagbulos mo. Subong niya damo kapulungkuan man nga puwerte ka gamay. Puwerte ka jutay sa mga manog kaon. Ang iban nagadala na lang gani balon. Kay nga instead mga ka-K5 bakal na pagkaon ibayad pa ng ticket. Ano pagid? Ang ticket nyo puwerte ka mahal-mahal nga mga yun patula. Kamu hindi man mapuslan ang pulungkuan. Kaya ginapungkuan sa ngaton nga mga pumuluyo nga nagbakal sang ticket. Te, first ever na minami nga dinagyang festival. Yung ginyo mga ka-K5, na-meet si inyo, no? Ano? Agali? Sing sano na natabo? Sing inilang, sang dinagyang festival, ged? Kita nyo, may nagreklamo pa, ged? Gainom kami, siling niya, sir, gainom kami, ginpatyan kami amon suga. Te, mayobla na. Binastosin, no? How about, abi, kano ka man nag-ininom to, mga pangayaw to? Ibang lugar to, abi, kay 5 Andre? Gainom ko no sila, pinatyan sila suga. Kay hindi na gusto nga tama na. Ang mga negosyante nga to nga naghimo sang nagbutang sang ila sila nga mga nagbalayad sila mga ka-K5. Araw lang tawan nyo balaw mga video, kita nyo, pero tikalaka-lakaw. Ay tao, iba na niradon lang gani, luoy man. Ara, kay inom-inom sila, pinatyan pagkasuga. Mayadla na. So mga ka-K5, waro pero tikalaka-laka sang una, hindi niya. Ilang tawa nyo, mahambal ka mo, iniisip nyo kano kadamo sang tao. Matyaga nyo, politika man. Lagi naisip nyo pa yung taong kakadto sa syudad. Araw, natawa nyo, araw.
video na, pakita ko sa inyo. Mga ka-K5 bayahay, may mga nagainom-inom na pinatyan sila suga na, nami, amo na sa mga ka-K5 ang ginahambal nyo. Amo na problema sa inyo, kay antes ninyo ipa-implementar ini, dapat ginpamangkot nyo anay mga pumuluyo. Like for example, amo gali ang plano nyo nga isaylo nyo ang inyong mga venue. Huwag kamo mag-media hopping. Total ginalibre magkamo nga mga buwisit. Kamo bisan ka pangwarta kamo. Bisan ginakwarta nyo ng dinagyang festival ni. Nalibre malag kamo gani isang balita sa mga media. Huwag magkamo ginasukot nga mga buwisit kamo. Dapuga kamo karon sa sunod. Kay pangsukton kamo total ginakwarta nyo man ang mga yudi patula kamo. Ginahatagan na mo gami isang tsansa sa ato sini nga mga media nga makalibre kamo. Kaya ang mga media nagaupod mga ka-K5 sang aton sini nga kahiwatan sang pagdayaw sang ato sini nga patronal fiesta nga si Senyor Santo Niño. Bangod sang aton sini nga ginatawag naton mga ka-K5 nga pagdibuto upod sa kay Senyor Santo Niño. Huwag na kamo gani ginasukot sa mga balayran kung ano mga announcement nyo. Nato ninyo ka mga dalok-dalok sa inyo. Labi na sa mga taga-FFI, kamo niya ga istorya ni Raisa. Dami resulta. Kamo nga mga taga-FFI nga mga bulay, duga nga pag isang mayor nyo pariho man sa inyo. Ito na naging sakto, nagda-timing, gid. Ikay mo kita sila nga sa height bala kay 5 Andres ang kwan. Sa height bala sang dinagyang festival nga grabe nga kontrobersiya sang dinagyang festival. Ang tatay sang mayor mapagwa pa ya sang balita nga parte sa flood control project. Kita nyo kung ano? Bastos nga klase kapag dumalahan sa syudad sa Iloilo. Mga ka-K5 lang tawa nyo. Kung ano nga klase? Ano na? Istoryahan tara karon mga ka-K5 rin sa aton nga pagpangalaga do. Successful ang dinagyang festival pagkatapos balik nyo sa original nga ruta. Pagkatapos butangan nyo dayon sang banderitas. Pinangtipon ko ng banderitas, pinangdasok sa mga kwan nyo, mabalaan nyo ay. Lantawan yung komentaryo sa mga netizens. Lantawan nyo. Nami dinagyang nyo. Gamit ka mo sang drone pagkatapos pagkita-kita nga damo-damo tao tapos isipon nyo 115,000 ang tao nga nagkanto. Ano kung 115,000? Kada isa ginahid count nyo? Tiyaga nyo political rally nga. Naisip nyo inyo itong mga tao nagkanto sa dinagyang? Dra mo na mabalaan ngang ilagali dala hasta pamulitika ang parte sa dinagyang festival nga dapat supposedly hindi na pwede intrahan. Bangod mga ka-K5 kay kapistahan na sa aton nga inang patron nga si Senyor Santo Niño. Mga ka-K5 si T.I. Raisa K500 ni man kuha ni sila ng ari ni sila na tao sang Gen Z na ni sila, hindi pa no? Ang mga kwan subong mga Gen Z subong daw mo subong ang mayor galing nga kwan. Istoryahan ta man karon na sa kay may mga analyst kita nga sa palaboton kay 500 nga 2028 nga eleksyon daw halos 60% na sang mga registered voters ang mga Gen Z. Ano ang Gen Z kwan mayara na sila nga kwan ang old dyan, hindi ba mayara nga unang old mong old mga old na sila tapos mayara nga millennial, hindi ba may millennial. After sa millennial Gen Z gali na dayon kay 500 qualification sa mga kwan sang natawo sa amon nga mga year sa edad na ginalantaw mga kwan bala mga henerasyon panawag generation old generation pareho sa amon sa akon lang gali si K500 ni sa ano ka K500 sa millennial ka hindi Gen Z Gen Z gali si kuno si K500 so amon niya sa kwan kami sa old generation
Ara na kami nakaupod sa old generation, mga 54 na edad ko, subot sila old generation ako. Asang chimpo nga to, mga ka-K5, gakanta pa kami sang sang mga kanta nga mga the old hometown looks the same as I step down from the train. Mga mo na mga kanta. Mga Elvis Presley, mga Michael Jackson sa mga rock abi no, Michael Jackson, Gary Valenciano. Ow! Ow! Mga mo na, mga kwan kami na, mga old generation pa kami ya. Ang sunod mga ka-K5, amo ning mga millennial. Hindi pala K5, hindi, millennial. Ang millennials na tao ini sila sa mga 1980s. Amo na mga millennials na mga natao sa 1980s, mga ka-K5. Tapos ining Gen Z, mga ka-K5, amo ni sila ang mga natawo, mga ka-K5, sang mga year 97, na mga dira ng mga 2000, hasta 2012. Mga mo ni mga kwan nga mga nga mga generation. Mga Generation Z. Grabe ni mga Generation Z. So sa aton nga nakuha nga informasyon sa latest nga balita nga ang halos sa mga registered voter subong ara na sa 60% sang mga botante, mga registered voters, mga ka-K5, 60% na nga amo ang mga botante, amo ang ara sa Generation Z, mga ka-K5. 60% na. Ang mga old generation, pero sa amon, gamay na lang kami. Ang ara karami siguro sa mga 20 to 30% na lang. Ang mga millennials, mga ka-K5, ara sa mga kwan siguro no? Ara sa mga gamay lang ang old gali gamay lang mga siguro mga ara sa mga 5 to 10%. De mga 30% ni siguro mo nang sa millennials. Ang Gen Z 60% ha. Mga ka-K5 no nagaedad sa mga 14 pagka 29. Mga edad na hasta sa mga 30, mga year 1997. Nga natao mga 1997 until 2012 mga ka-K5 no amo ni mga Gen Z naton daw sila subong ang mayor sa ginatawag naton mga ka-K5 nga narao man nga Generation Z or ginatawag nila nga Gen Z na tao mga 1997 to 2010 na mga amo na mga ka-K5 mga Generation Alpha naman 2010 to 2014 mga bata pa ni sila katama no. Sila mga Generation Beta naman is 2025 na sumo hasta 2039 mo na sila. Mo nyo grabe ba? The greatest generation mga ka-K5 na tao sang 1909 hasta mga patay na ni sila ya tanan. Ang silent generation 2028 2045 1928 to 1945 mga sila ni Enrile siguro. Ha? Ang baby boom generation mga 1946 to 1964 ate way pa kong yapon ni makahingabot. 64 way pa yapon ka-K5 no sila ni guro ni kwan mga lulota ni guro. Ang Generation X na tiari ko din nadala siguro sa Generation X gali kuya akon. Generation X gali kuya so dapat tawag nyo sa akon subong X-Men dapat tawag nyo sa akon subong X-John X-Men kay Generation X gali kuya around 1965 to 1980 Di 1972 ko natawo, tinadalahig na ko sa Generation X. Pero buhi pa ni halos kalabanan, no? Kay 500, ha? Mga 1965 to 1980s ni, buhi pa ni sila. Ari pa ni sila yung mga buhi pa ni. Kami nga mga Generation X, gamay na lang kami galing guro bilin. Tapos ini mga millennials na, amo ni sa ginambal ko sa inyo, mga millennials is, amo ni sila ang mga natao sa 1981 to 1996. So, ang Generation Z, amo na ni siya ang 1997 to 2010. Amo kuno ni ang pinakadamo, subod halos sa 60% sa sininga generation, mga ka-K5, 60% sila subong nga
mga registered voters. Sa malipot nga sugilanon, sila ang pinakamayoriya subong nga may deber kag may puder kay 500 nga magbutang sang tawo nga gusto nila magpamuno sa ila sa palabuton nga eleksyon sa 2028 kay 500. So dapat pasipsip na kamo sa generation sa Gen Z nga ni. Pero ang mga nagagawa ng impormasyon base sa mga political analyst nga ang mga natao kuno since 1997 to 2010 halos ini sila kuno mga kuan ni sila mga generation Z ni sila kalabanan sila sa ila kuno kay 500 mga bisan ginatudluan sila kag ginakuan sila bala ginatudluan sa ilang mga ginikanan, mga lula, ka mga lulo nila, mga katigulangan nila, bla. Nga balon nga, amo ni butuhon nyo, amo ni sila inyo butuhon na sa politika, bla. Gahuo lang sila, pero lain ang ginatuman. May ara sila kaugalingon nga prinsipyo, kag may ara sila kaugalingon nga paino-ino, buot silingon, hindi sila madiktahan. Kabay pa, mga kakifay. Amo ni ngaton nga balantayan, may possibility bangod sinisang 60% mga ka-K5 nga inang voters registered or registered voters nga ara na sa Gen Z mga ka-K5 may posibilidad nga may mga bag-o nga magatuhaw nga mga politiko nga nagpulongko kag may posibilidad nga damo sang madula nga mga old family name mga apelyido mga ka-K5 nga halin pa sang una ara lang sa politika hasta sa mga kaluluhan hasta sa mga kaluluhan kay sa mga konsino pa na mga ka-K5 may posibilidad nga mo na matabo. Kaya ang mga Gen Z nga ini, no, suno sa informasyon, no, hindi na ni sila kuno madiktahan. May kaugalingon nga paino-ino, no, K500, amugid man na. Kung suguon ka ni tatay mo nga ni tatay mo nga di mo tuha abis jud kapulot hindi ka. Kag kung hindi ka no. Okay. Gen Z na nigali si Kwanos K500. Ang akon nga mga kaupdanan diri sa K5 News FM klabanan ni mga Gen Z na nigali sila. Kami lang dingon ni K5 dyan sa Pio siguro ang mga Generation X. Laban-laban kami nga duhan K5 dyan sa Pio siguro ang X-Men. Abangan nyo na mga ka-K5 Bantayan nyo na diri sa ato sini nga pagpangalagad kay iban pa nga mga balita iban pa nga mga balita kay impormasyon talakayon naton diri sa ato sini nga pagpangalagad sa K5 Night Watch mga ka-K5. Ang mga balita ngayon nabatan ng builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 The Superior Antioxidant kag sang Mighty C The Alkaline nga Vitamin C. Ini mga ka-K5 ang puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod nga mapungga ng pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton kontra diabetes, kontra kanser, kontra hypertension, high blood, kag iban pa nga mga balatian mga ka-K5 Mataas kang masaligan na potensya sang flavonoids kag polyphenols nga ara sa sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga pakusog sa aton nga immune system capabilities. Agod nga patyon mga ka-K5 ang mga nagkaluba nga mga selula naton through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. So kani ano pang ginahulat yun, hindi nyo paulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas ta. Proteksyonan ang aton kaugalingon Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C bakla nyo sa tanan nga mga butika nationwide sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Ara na pamtang sa mga nakalaing nga mga lugar di sa bilog nga Pilipinas mga ka-K5 Order ka mo sa Shopee o kung sa Lazada pwede man. Ang aton nga oras alas 8:20. Kampiyon sa balita. Kampiyon
Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad.
serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik mga K5, diri sa aton nga pagpangaraga, oras sa aton karon nakalabor kita sa 28 minutos na nakaligad sa alas 8. Dasig sang oras, no? Headlines pala gani. Tamo na dayon. Yung dapuga man iman. Dasig sang oras na iman. Bago pa lang gani, taka-headlines ni. Ara na dayon. Ay, sos. Sa mga followers naton, don't you worry, dugay-dugay pang basahon, mo pang isa-isahon, taka mo ha. Palihog lang i-follow nyo man ang K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page. Kagang akon man ang June Kapulot News Live GCNL Plano. Kaya naka-cross-post man na. I-follow nyo man palihog. Mga ka-K5 no, GCNL kung June Kapulot News Live. Kag ang K5 News FM Iloilo 88.7. Gusto nyo YouTube channel, tara man may YouTube, makita ang K5 News FM Iloilo 88.7 nga YouTube channel naton. Okay? Sinamati na yun, mga ka-K5, check naton si ka-K5 Kim Kaluyo sa mga balita kag informasyon. Ay kang tanan sinisang sirambunot kata diri sang parte sa mga dinagyang diri sa Iloilo. Si Gobernador Defensor tiyo silinya abi niya pa abi mga taga Korea da diretso kamo lupad sa inyo nga mga eroplano pagkanto di sa Iloilo. Kana magagi sa Manila. Direct flight mga ka-K5. Makakuha na ta sini. K5 Andre. Handom kag dumot kung na makadto sa Korea mong. Kaya una-una kung yung kantuan to, gusto ko makakaon sang kag makatilaw sang Korean bag. Ay kalain. Ikaduha, gusto ko nga makita ang mga artista nga si mga grupo bala sang ano gani niyon ng BTS. Hindi gani BTS mga ang akon pagin nga paboritong mga mga K-pop. Ano yan mga kanta sang K-pop man? Paborito na laban kantahon yung K-pop kay mga kanta sa mga K-pop man. Korean nga K-pop ha, hindi kay K-pop diri sa Pilipinas ha. Check naton si Kaki kahuluya ni kun pananglitan nga may direct flight na kita K5 Andre halin sa Korea pagkadto di sa Pilipinas. Kag tapos may hara man nga daw ano ganito may Hong Kong mablamong direkta man. Kahuluya guro K5 Andre no. Kaya nga ato nga dinagyang amo ni no, daw binulayog no. Ilisin nyo na abing taga IFFI da kung gusto nyo gidman nga IFFI amo mangyapon ang mamuno sa ato nga dinagyang. Ilisin nyo na mga tigulit na daw ng mga generation ano ganito sila man. Hindi na sila generation X mga generation na sila gurian ni Kwanto ni Enrile.
K5 Kim Sari po, standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Kim. Anyong hazayo. Ba. Laban na to. Sus. Abi ko piho. Lusat. Abi ko piho na nga kuan ka na ga ano gani niyo ga Koreana ka na. Gali kay Manny Pacquiao man to. May managal ako nga Korean song Anyong sayo. Ang laban na to mo na. Mo na kuan gani na Korean nga kanta na. Apacho. Lapacho. Lampaso. Law ang dinagyang ko no. Oh. May naman sa Blackpink in your area. Mo na. Akuan gali na ng Korean. Ang kanta sang mga K-pop, may kabalo ka? May nabalaan ka nga kanta sang K-pop? Yes, kasi 5 June. O do inyo na henerasyon. Mga ano ka nga generation? Sino? Generation Z ka na? Yeah. Okay. Siling ko daw, ko mga upod ko ni sa K5 ni laban ang Generation X. Di kami nga duwa ni Jan Sapyo. 3 kami ni Sani Punay. Sani Punay. Gali Generation X man, pinamangkot siya. Si Enrico Sarita pa? Generation X man na siya? Oo eh. Di panawag yung Samon, X-Men. Matya ko si K510 na dalahi, guro sa Generation X mo. Kung may Lolo Meta, may mga Lolo X-Men. Kami na ha, mga Generation X kami ha. Kamu ya, mga Generation Z. Mga kamu daw halos ang nabilin gali hindi nga daw mga Generation X gali kami lang gali no. Iluoy man samon. Pero ako nakita doon ang trending ito muna kada mga tumutumbok ka na. Gangnam Style. Muna nang Gangnam Style. Okay. Muna kanta. Korean galing ka kanta na ang Gangnam daw hindi man na daw incheck man. Korean na siya mo? Korean galing na siya? Gangnam Style. Baby Shark mo Korean na naki-5 June mo? Ang ano? Ang Baby Shark. Ang Baby Shark ni? Korean man na siya? Doon sa ilagid na nag-originate mo mga Korean ng bata sa video. Ang ano pa yan yung isa no? Ang chicken banana. Amo na, hindi na. Ano na siya? Korean man na? Kasi dira na yan nag-originate sa may Rizal Lapos. May chicken, banana. Okay, banana, chicken, banana. Actually, kasi 5 doon sa mga sikat sila ng mga si ano na bila? Si Sandara Park, kay 5 doon. Doon napatay naman to si Sandara Park. Buwi pa siya hindi gali ang nadumduman ko gali nga hindi si gali Sansay na imo ya. Si Sansay gali to ya, si sino ganitong sa F4 gali to. Yun pa paano mo ni saya. Disgrasya pa jud to yan patama ko ni Sandara Park ba si Sansay gali to. Ang sa F4 gali to yan no, napatay no si Sansay gali to. Si Sandara Park, si pa John, kay Dugay, pwede siya nga nag-tener, dire sa may Pilipinas, no? Kabalot yan mag-Tagalog. In or out, in or out. Amo to ya kanta, hindi man to ya in or out. Hindi man to ya K-pop. Ang BTS may kwan ka? Balaan mo ko na ng mga kanta sang BTS? May ara man. Para na sa inyo nga mga generation Kami daw ay ginaan lantaw daw bati lang kami sa mga ngalan nila sinapro daw hindi kami. Kaya naman na sa ang Dynamite. Muna. Sige hulaton mo kung iduso gini ni Gobernador Defensor nga may direct flight ang Iloilo to South Korea ni. Di lang mapakta ni malisensya gid ko ni sa kay Sir Ray kay sa kay Ma'am Jem nga ma-absent ko kay mapa South Korea ko. Ano kung magkadto pa sa Korea, ano ang gusto mo nga matilawan? Siyempre Koreana. So sa nanubot mo sila pagkaon guro pagkaon? Pagkaon niya din luto sang Koreana. Pagkaon nga luto sang Koreana.
Una-una, kimchi. Apro kimchi kasi 5 June. Tawag na damo naman din nga. Ang kita mo ng mga samgyupsal, damo na di sa aton mo dito na gina sa ila nag-originate kay 5 June ang ining samgyup na bla. Gani, no. Kaon ka pro iluto no pa kay 5 June. Oo no. Pero ang kimchi ni original niya iya sang kuan giniya. Iya giniya ano gani na ng mino sang Koreana hindi bla? Yes. Korean gali hindi kay Koreana. Korean dala na Koreano, dala Koreana. Ako ni migo nga si Kevin Park da may gabi lang pamati ni sa mga ilang taon na siya. Koreano ni. Pero ga pamati so hiligay no na siya si Kevin Park. No? Park apelyido Kevin Park. May kuan na di siya may ano ganini ng Korean school bala nga ginbutang tapos eskwelahan sang Koreano mga Korean ang naga-eskwela pero ginatudloan English na diri na mayari na di siya. Migo ko na. Kabalo ka kasi ba John sa mga greetings na nila? Anyong sayo. Ano pagid? Annyeonghaseyo. Hello na sa kasi 5 John. Ano to? Annyeonghaseyo. Muna. Tapos ano pagid? Kung tahon lo siya kasi 5 John. Jarje naiso. Tapos ano pagid? Hi or pwede man bye. Anyong. Good morning naman kay 5 John. Yon achimeyo. Ang butsi mo. So, nice to meet you, kay 5 John. Ano pagid na? So, yung bit yung na da. Sino na bit-bita na da? Gwapo kasi 5 John. Gwapo. Ano? Wait lang. Gwapo. Anong butsilin siyang gwapo, be? Korean. Ako ay maganda kang gwapo. Handsome in Korean. Ano? Jalse Gyojyo. Bot ko. Hindi ko kaintindi mo. For example, malon mo nga gwapo siya. Jalse Gyojyo. Muna yung ambal sa akon sa Koreana. Ambalo ko yung bot. Si Muda puli to. Pero sa una, nakaki 5 John, kung nag-college, especially mag-3rd year, 4th year, may may foreign language ka mo na course. So, gani amon to sa una, yung Mandarin. Gani mo na ako pa yung masamay na tandaan na kakipag yun. May isa ko ka Koreana nga na kilala dito sa may SM o kaon-kaon to sa may Sanjupsalan bla. Hambalan ko sa siling ko, Miss Saranghe. Siling ko sa iya. Kuan siya, yuhum siya kang magturok-turok para namin sa iya nga matabla. Muli, dumduman kong Saranghe, I love you. Mugin mana. Lito, abi kung sakto. Ano kay pa, John? Saranghe. Saranghe? Sa Korean. Anong po silingon sa Saranghe? Saranghe? Sige, pangitaon sa. I love you. Kuno na mo. Kita mo na ba nang mag-utod ka sang puno mo na mo? Sirahe na ya. Mo man tuod, no? Sirahe. I love you na sa kipag, John. I love you, gid man, no? Ano? Saranghe. Muna ti I love you, gid man gali. Pati nga, lamang ko nga daw nagpa-cute-cute sa akong tong Koreana, kay. Kung medyo polite kay John niya, I love you na medyo casual lang. Saranghe yo. O kung I love you nga formal, kag seryoso kagit. Abalan mo, saranghan nida. Ay! Yala ko nga daw, kwanto daw malibog ulo sa Koreana, kung mapuli pa to sa Korea, kung diri na lang. Kaya naman ako nagustuhan mo siya ang I like you nila. Ano ko no? Nanyo Joye. Nanyo Joye. Enjoy yourself. Amo na kay 5 John, no? Maayo gid ni nga opportunity in kaso no nga madayon kay 5 John in terms of the tourism as well man no sa aton siring trade aspect kay 5 John sang of course no sang syudad sa Iloilo kag ang aton man dira sa may South Korea balan naton damo naman da sa mga OFWs nga taga Iloilo sa South Korea kadamo man da sa mga
analuyag or gusto dira maglagaw-lagaw kag magpadulong dira sa may South Korea considering nga damo sa mahilig sa K-pop, damo man sa mga mahilig sa mga Korean food, kag madami man dito actually ang kultura kay Five doon sang mga Koreano, North Korean nationals. Kaya kung gusto mo makita mo na kay Five doon sa mga pelikula ng tawag ng mga laya-laya bala nga dahon kay Five John, lakat-lakat ikaw sa tunga, tapos ala may ginaano na mo doon sa mga costumes pa na kay Five John nga do buhari ka man kag reyna bala sa isa ka pelikula. San o tadalon ni Boss Doc Ramil sa Korea, South Korea man? Kaya na ko sa ginahandom nga makakadto ko sa may South Korea mo, bahala na kung di mga lagor nga iban, basta South Korea lang yan, maupog ko. Subong na kay John ang pwede pa na natin makatuan diri sa may South Balibago nga opisina. Kalainin. Actually, kasi Five John, ay, napuga, bilik sang ilik. Oo. O nag-courtesy na nagpatulong sa may Iloilo Provincial Capital, si Korean Ambassador to the Philippines nga si Lee Sang-hwa sa January 26 sa Capitol. Dali, no, ginit siya pag naka-istorya man, no, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Actually, no, actually, ang ining direct flight nga Iloilo to South Korea nga plano, dugay na ni actually, ugaling, kaya naglabay ni ang pandemic at Five John, o kung naka-experience kita sa pandemic, wala na dayon. Wow. But actually, according din no, sa gobernador nga diri sa may Iloilo, particularly no, sa may Iloilo province, tiyara no, sa mga around 500 ka mga Korean nationals ang mga nagapayo. Kaya actually, nako pag diri nga nagapadulong for for lagaw lang, puro bakasyon. Kag may mga naga-eskwela diri actually kay Five John. Ga-eskwela sila di Damo di. May friend ako na kay Five John nga nagatudlo man no, sa mga Korean nationals. Usually nang gusto na nila matunan ang ining English language kay Five John. Kaya medyo bulubudlay na sila actually tudluan kay lain na abi ang mga characters kay Five John sa ilang alphabet. Kag tawag na no ang in terms of maghambal sila bala kay Five John medyo budlay nila makatch up ang English language. Ang dila nila blaya daw ga sa lawid kun mag-English sila ga sawid ang ilang English hindi bla. Daga lambid dila nila daw mga pitla bla pero sa kilala ko ang panawag ang pangmitlang ya bala sang karabaw ang panawag pangmitlang ya sang karabaw karabaw. Pangmitlang ya sa ang ako niya amigo sa niya pare, lingko ano to pre, silingko ano to pre, ya pre, ya nga akong bala bata bla, ya init-init ko, lingko ngaw, ya makom na nga ang kuring, ginsulod ya sa may basurahan. Ang literarya nga pabilin do amo ng mga Koreana, hindi bla, mga Koreano, ilang arbla daw kwado pitla no. Si Ryan Bang nabla sa Showtime na. Nakita mo si Ryan Bang na Korean sa ang tawang Arya Vlog gapilit no. Gapilit ang Arya pag paghambal ka nga Arthur, kundi ato niya Arthur, ang Arthur. Arthur Dipinso Junior. Gobernador. Actually, ang mga marami, ganyan sa mga Korean nationals, kinis-kinis, ginaputis, na nakipag-on. Mga maputi sila nga, inang mapinupino blang supat, bala nila nga daw, kuwan gijablaho, no? Nung daw, hining-hining. Kutis puro sila na gijablaho, no? Hamis-hamis, kakipay mga hamis. Halin sa ulo, hasta sa tiil. Kaya ang ila ginakaon, abi, puro tanan mga utan. Utan nagkakarne. Mo na ginakaon lang, di bla? Kalabanan, magkaon sila karne. May utan, tapos ginaharap nila, bla, bisan hilawaw. May etos, kakipay doon. Oo, do mga kuan, do matyang mo, do mga kanding, bla sila. Ginakaon nila, hilaw. Sa niyang etos na kauyan man na iban, butangan sa mayonnaise. Oo, di ba yung ila, tuyaway nila, butang ng mayonnaise, nabutang nila yung mga kuan, mga katumbal. Hilig na sila actually sa spicy kasi pa doon. Oo, katumbal yan, bira. Makon mo na mga letos niyo, butangan niya sausawan lang katumbal, tapos may aral nga chili sauce sila, tapos may chili powder pagid. Dukangan pa yun sa mga katumbal, pagid yung mga hilaw na kagpamutag, urabon, sus Maria Hunes, matyagan ko, maglantaw ko, ako galuha.
Kabila pa kaunon spicy, no? Amo gati kay 5 June. So actually, no, amo na ang mga ginatinguan man sa aton sa ring nga provincial government as well, no, sa bulig man sa aton sa ring Civil Aviation Authority of the Philippines, so CONCAAF, nga madugangan pagid, no, ang mga direct flights going diri sa Iloilo, pakadto, no, sa iba niya pong. So actually, ang before yan ginaplano. Kung lang tawon ta sa mapa kay 5 Kim, kung magpa South Korea kita, mas layo gali ang South Korea sang sa Taiwan kag sa Hong Kong, no? Yes, okay, Pedro. Mga Vietnam niyo, mas lapit gali sila ang mga Vietnam, Hong Kong, Taiwan, Cambodia. Daw lapit na iya sa aton sa Iloilo ikumpara sa South Korea. Ang South Korea layo gali iya sa ang yang kwan nga layo mga pila ka oras ning ibiyahe mo pakadto sa may South Korea man. Din dalin kay Pagjon. Iloilo Check na to. Layo guro, no? Pero do kalayo kunin mo lang taon sa mapa ta. Philippines to Korea layo, o Taiwan, pero kung mga Taiwan ka mga Hong Kong ya lapit lang gani gali, oh. Mga Vietnam daw lapit lang sila ya, mga Cambodia daw lapit lang ya sa Pilipinas, i-compare ya sa South Korea gali, oh. Kunin mo lang taon sa mapa tabla. Okay, Pagjon, accordingly, yung mga around ang possible, no, or estimated kay Pagjon, mga around 8 to 12 hours. Gate, mo gid layo gyud man, no. Mga Taiwan nya kag mga Hong Kong abi mga pila na mga tag 2 ka oras sa 3 oras guro, no. Kaya for example, subong kung wala kaya sang kung subong na kay 5 June na, kung for example, kung Iloilo to Manila ikaw, kay 5 June mga 1 hour, tapos to Manila to and sa Seoul Korea kay 5 June dugang pagin na around 5 hours kay 5 June, pero kung for example may direct na magulubuhin-buhin na ni kay 5 June kasi kalabot mga 6 hours ko kaya dulo direkta mong, no. Yes, kay 5 June. Ang balon mo gid si times ni ang ara pa ang Manila pala nor wala to direct na flight Iloilo to Manila, layover pa sa Manila kag Manila to Incheon or sa Seoul kay 5 June. Ang balon mo gid si Gob na tun dali-dalion niya na ha kay atat na kung makakita sang kwan sang BTS kag K-pop. Tapos plano ko pangitaon ko si Wasili kag si Junpyo. Sino si Wasili? Ha? Sino si Wasili? Wait, kilala kay Wasili kaysa kay Junpyo. Kilala mo ba si Sansay? Wasili yun man ang pangalan niya. Si Wasili kag si Junpyo amo na sila ang mga inang leading man ni Sansay sa A4. Si Junpyo no pinakagwapo. Ako gid kay 5 June si Dao Mingso. Si Dao Mingso pagid na sila na nga tatlo ni A4 mo. Si Go Junpyo, si Won Ji-ho, si So Yi-jong, na muna si sila. Wo Bin. Si Wasili kag si Junpyo. Pero Tapos si Dao Mingso kay 5 June, tandaan ko gina siya kay amo nang yung papangalan ko, si Dao Ming. Dao Mingso. Ido Ramon. Mo gili na. Nami no ang Korean artist ginahimo mo lang Ido ba? Wala niya si Dao Ming niya, Dao Ming. May ara ko kilala ng iyang Ido, yang ngalan niya si Jerry kag si Raisa. Sini ko kanamo ngalan kay Ido, mo nang imo ngalan kay Ido aw. Siya nga lang mo nang ngalanan ng baboy. Kundi Ido para nga daw namin. Yamuhat na akong migo ay. Sige ate, why pa man, saan mamaterialize, why pa man? Wala pa man kay 5. Pero at least may plano na. Oo, para sa Dubai naman nga plano, galing medyo na delay kag wala madulo dayon wala kasi kag doon sa pandemic kag iman pag yung mga considerations man. Actually no, ang aton sa mga airlines, gina-consider man nila ang passenger traffic in case nga madayon ini kung dayon non ini kung for example estimate nila kung sila ang possible nga magpakadto babalik bala kay 5 June at syempre hindi man na iban mag-risk-go kung natsaga nila mapulupirde sila kasi 5 June kung gamay man lang ang magabiyahe sa direct flight nga Iloilo to Korea kag Korea to Iloilo pero ito si 5 June no
kung na-materialize yun actually damo man no, siyang mga gusto mag-travel directly kay Paigon sa Korea. Oo ako gani isa na mapa-Korea gi kuya. Bala da kuno matabo basta pag may direct flight nga from Iloilo to Korea ya. Madrive lang ko, simple lang, pawala lang ko, kuno abay madrive ko sa lakyan ko, tapos abot ko to sa may Santa Barbara, billing ko lang to sa lakyan ko, tapos sakay ko aeroplano, din ka magkanto to sa Korea. Pud ka? Naglusagan ko sa may Tagbakaro, kalang kasakay ba? Abot ko sa may South Korea, balog ka kung nga ang plano ko pa South Korea. Kay ang plano ko, masulod ko sa may North Korea, kay idol ko, si Kim Jong-un. Wala na ko sa gina-idol. Wala na ko. Wala na ko sa gina-idol pa nga presidente sa bilog ng kalibutan, si Kim Jong-un lang yakon niya. Idol ko na siya kay nga kadamo-damo na sa mapalupad sang ano gani ning ng rocket ng palupad yo. Why gid siya may nag-successful. Ibuligan ko to siya. Pero budlay mo sulod sa may North Korea kay ang North Korea niya hindi ka na pwede basta-basta makasulod dyan, di ba? Yes, kay 5 John. Tapos hindi pa na yan pwede accordingly, hindi na pwede nga mag-video ka sa public spaces kaya balaki pa John. Hindi. Mayara na sila kagalingon. Dira nga, inang, sabi diri sa aton, kundi may mga media diya. Sa ila, to ya, isa lang to ilang media. Government, kwan na ya, no? Iya sang gobyerno na. Controlled nila kay John. Oo. Kay kwan na sa mong, ang ila nga lugar, siya na iyang hari, da. Ang tanan ng mga tao sa ila kakit John, ang mga hindi ito ya pwede, hindi mo pwede nga i-respect ang mga leaders, especially ang ila si Nika K5 or si Kim Jong-un sa K5 John, bisan privado pa ng conversation. For example, may nakabati ka K5 John, may nagakaigo nung for example, may manugid. Hindi ka man pwede nga i-damage mo, no? Or ma-misuse mo ang mga litrato ng leaders, posters, newspapers, so kung mga statues sa K5 John, gusto po gintapakan mo, serious crime na nga gina-consider sa ila. Unlike sa ato, diba nga sa ginasunog-sunog. Tikay sa ato niya demokrasya kita mong. Sa ila to ya, kwanto sila ya, inang ano gani niyang ilayang kuan nga panggobyerno, hindi kay demokrasya ang ilang nga panggobyerno to. So ang tanan kontrolado sang bilog nga kontrolado lang yan ni Kim Jong-un. Pagmando yang hambal nga si kwanto daw mati ko daw nakasala to, patya nyo to, patay na sa dayon automatic. Ang tanan-tanan nga mga trabahador, ang tanan nga mga tao sa bilog nga North Korea, matrabaho ni sila nga wala sang sweldo. Tapos ang gobyerno lang amo nagapakaon sila. Hindi bla mo na? Yes, okay. Accordingly, isama na sa mga ginadumilian dito, ang kita mo nang magpa-subragad mo lang PDA kakita John. For example, may nobyo ikaw, may nobya ikaw, arap lang super public display of affection yun sa mo sa public spaces kakita John, ginadumilian mandara sa ila, no, sa may pungsod North Korea kaya hindi ka man pwede nga magpamangkot sa mga political o sensitive nga mga palamangkotano in kaki 5 John, no? Kaya ginatmilian man nila dito nga i-compare mo ang North Korea sa iba niya mga pungsod kaki 5 John, especially sa South Korea o kon US. So mo na ka-controlled na dito sa gusto mo nga kantuan kaki 5 John. Kasi maano pa ka mo to beso-beso, kamotor na hukbo, kamotor ni Kim Jong-un, kita John. Ang tanan nga tao sa North Korea, blanco na sila kakatabo sa bilog nga kalibutan niya. Kung ano lang na yung balita diya sa sulod sing ilang nga gobyerno, amo lang na yung mabalaan sang mga pumuluyo da. Why na sila sang international TV, why sila sa mga international nga kunano da, connection, wala. Ako nano lang ara, sila amo nang ilang nga makita, da amo na tanan-tanan. Hindi sila kabati. Why gani guro sa ila to social media O hindi bla? Control dyan kay John. Yes. Okay. Sige saan ta mapa South Korea? Pwede man wala. Ako niya mapa South Korea ko, phone ko na ako may flight na nga direkta halin sa Iloilo.
Kay tamaran kuya magtiner to sa Manila, na perti ka traffic to. Gahod, no? Diriya sa Iloilo, direkta kaya mong. Pa South Korea ta, pagabot to mga pilan ta to, kamakaon na kimchi, tapos puli ta diliwat na yun. Programa pa kagabi. Ang random ko kay Five John, balan mo ano, Oh. mamahaw sa Singapore, malihi sa may Japan, Oh. manyaga sa South Korea, mag-snack sa may Thailand, manyapon dito sa may Indonesia, kag mabalik puli dito sa Pilipinas in just a day kung kaya. Daw pamatyagan mo daw, supermarket lang kag haro ba? Ngakon gani Ako ya. ginaka Five John ang ano ko mo, ang greatest dream. Ba, grabe ya. Oh, Bakal ka sa imo. Na, pwede na ako matumba. Bakal ka sang imo nga kuan sa imo kagalingon nga inang Mapa, di ba? jet plane nga inablang ang dalagan niya bla inang tag 1,000 kilometers per seconds. Para nga malabot mo na. Nervyoso na gani ako sa 80 kag 100 kilometers per hour. Okay, sige pero ang pinakaposible gid kung mahuman ang kwan, kung mahuman ang Taytay halin diri sa Iloilo pagkatong Gimaras Negros. Ayan, Five John actually isama na sa naistoryahan. Oo. At regarding dara, Amo man na. based on dara sa may DPWH that time na sa press conference nila, dayon din na ang Panay Limaras Negros Na, Bridge. inaya. Hinahulat-hulat sa mga taga-isla sa Na. Tagay. Pero actually, mga ang target na dara sa DPWH, yung matapos siya before 35 June, no, within the administration ni Bongbong. President Marcos Jr. So amo na yung akon sigurado ginaya nga kun pananglitan mahuman ini ang Taytay sang Iloilo Gimaras Negros, sigurado gi ko sa imo ya nga ang akon nga pamahaw sa Gimaras, ang panyaga ko sa Negros, ang panyapon ko Iloilo. Pwede din na yung malabot dito. Dira lang kanay, kaso nga matuman. Dira lang anay. Limaras Negros Bridge. Dira lang anay. Dira lang anay. Because for example, may may shuttle or jet plane, kati 5 John. Oy, paano ta? Oy, si kati 5 Andre, mga konduktor, sakay siya sa LSC, kati 5 John, tawag pasahero. Okay. Boss Doc Rami lang anay na makahimo siguro. Sang mga tortor nga amo na, si Boss Doc Rami lang anay. Aton kati 5 John, obrahon ko na. Sa damgo ko lang anay. Nan. Sige So, inang kwan, kitain naman ta, boss naman sa balita mo Salamat, Gid. Kay may commercial pa ta kay 5Kim. Pamati, kay 5 June, si Tita Rena Mapa, dari sa may Rizal Lapus, kay Mamay Ma'am kay Ma'am Veronica, dari sa kay Dekamay. And of course, raman sa may La Paz Plaza Dapit, no, si Mami Immaculate, na nagapamati with relief ako sa K5 June. So, goodbye na lang ko sa imo in Korean, Kapita John. Ayos Sige So, goodbye. Anyo ni Gazio, K5 John. Jarda. Upo diri sa patrol, si K5 Makoy Estel. Malaya ko naman si K5 Montaño Kaluyo para sa kampiyon ng kita, serbisyo publiko kang kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Dako naga-development mga K5 no kung may ara kita nga direct flight from South Korea kay nga di kundi dugang naman aton nga mga turista di dako naman income sa aton sini nga syudad. Dako naman ang aton, dako naman ang makawat. Dako naman magsaka-saka gawang ato sini nga ekonomiya diri sa syudad kay mayor tanga daan di economics graduate daan. I am an economics graduate. So kinanglanon tagid na. Dako naman ekonomiya tadi. Mga ka-K5. So seriously speaking, nami gid man kumiara kita nga mga direct flight halin sa mga
May ara na kita direct flight alin sa Hong Kong, hindi ba? May ara man nga, ambot ko may Singapore na tao, wala pa, no? South Korea ni nami ni, no? Kay damo sa mga Korean na nasyonal nga kadto diri sa aton sa Iloilo nga daan. Damo gani gilista na din nga mga Koreano ka mga Koreana. Kaya gani ko kilala nga nagambal nga sila niya inang paregyon. Nya may salakyan kada nga daw mayo-mayo ni ko ngaon nya may mga Koreano di nga gusto nga magkuano. Mga Koreano nga gusto nga mag ano ganini mag-arkila sang salakyan. Sila niya kuan nga mabayad sila isa ka bulan o 3 months sa advance. Grabe. Damo kasi mga Koreano nga rin kung may direct flight pagin sus damo-damo pagin na diguro basi pla kadlaw di. Aton nga mga panghambal basi Korean na. Manyong-anyong na tadi. Ang mga balita yung nabatan ng Builog na iradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Ang D3 Bio, mga ka-K5, isa ka superfood supplement nga ginibugikan sa cold press extra virgin coconut oil, kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties, sila binagid batok sa mga virus, pareho sang dengue, mga ka-K5. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio, ang ginahimo ini sa aton nga lawas into monoglycerides kay isa na diri natawag naton nga monolaurin. Mga ka-K5, no? Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio gina-consider na siya nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sa aton nga D3 Bio pinaagi sa medium chain triglyceride ang absorption sa pag-usar sa vitamin K sa aton nga lawas sa diin isa ini siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo ko na dengue ka. Kag kung ano pagid nga mga balatian mo dai, no? Wala labot sina mga ka-K5 ginapanami pagid sang D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig naman sa proseso nga platelet aggregation. Ining platelet aggregation nga ini amo na siya nagabulig agod malikaw ang lawas naton sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dengue, mga ka-K5. So ano pang inahulat nyo? Proteksyonan ng aton kaugalingon kontra viral and bacterial infections. Inom kita sang Klinika D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa mga balatian, ilabi na gid sang dengue, mga ka-K5. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Standby sa aton nga mga tagpalamati pagbalik naton, minilyon naman nga shabu na recover sa giniwat nga drug bypass operation, no? Diri sa may distrito sang Haro. Oy, pa ni maubos. Ay, Maria Ihunis, oh. Kaki-5, kuhaw na ito na karoon ang report sa ato sila nga pagpanubalik. Nagkakip na ito sila nga mga pagpasiplat sa mga mensahe nagikan sa aton nga mga followers diri sa K5 News FM Iloilo. Aton nga oras, alas 9:03. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yun lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon pagina ng mga luha ibatan ng problema magkamon kang maglubog sa bagunga paglaon wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay wala sang maya ay bisan nanuman kadugay 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up.
only ang nagpapaslay sa akon is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkatiga sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes. Wala pa na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manulay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadugay. Handa magpalangga, serbisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras sa aton karon nakalabo di kita sa 11 minutos na ang nakaligad sa alas 9. This time i-check naton ang mga balita na kag information nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refuyo. Lapit-lapit ni 1 milyon naman nga balor sa illegal na droga ang nadakpan. Sa ato sini nga mga katapos ang kapulisan sa ginhimot nga drug bypass operation diri sa may distrito sang Haro. Diri naman sila paamulya kay lapit na lang fiesta sa Haro naman. Grabe no. Pero check naton. Nabalita kay impormasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Reef. K5 News FM. Kampiyon report. K5 arestado ang ugangan sa ginpatigayong drug bypass operation dira sa may barangay San Isidro Haro o kon pa partikular sa may zone 5 pasado alas 4 kahapon kung sila naging hapon sa K5 June. Ang operation naging patigayon sa City Drug Enforcement Unit kung sa din na nagkaladak pa na mo sa alias Bert, 27 anyos, kag alias Cap, 44 anyos, pareho nga residente sa nasambit na lugar. Sunod naman kay Police Captain Roque Jimenez III, ang YC sang CDEU, nabaklan rin sang si Bert sa isa ka Plastic Jose, sang suspected sa buga gamit ang 11,000 pesos na bypass money. Na-recover ang 8 ka bulto kag isa ka bugkos sa ginapatian sa buo kag ini kag K5 Zone ang nagabugat sa 140 gramo kag 952,000 pesos ang balor. Malapit 3 ka bulan kag K5 Zone ang monitoring sa mga arestado tungod sa reklamo ni sa mga pumuluyo nga may mga pangayaw nga nagkagwa sulod sa ilang lugar apisan ka kaagahon na kundi oras na sa kagabiyon. Nato kiban sa K5 Zone nga sa Bakhaw, Mandurriao kag Desamparados Haro sila nagakuha sang supply. Grabe ba? Bakhaw kag Desamparados? Yes. Tierteng abilidad sige, proceed. Dugang pa ni Jimeno K5 Zone nga sa San Isidro Haro kag kalapit man diri nga mga barangay ang ilang area sa illegal nila nga operasyon sa K5 Zone. Grabe ang mga na-recover sa ila ni nga mga pila ka gramos ganito, more or less? 140 gramo. 140 gramos, no? Lapit-lapit isa ka milyon ang bili. Yes. Grabe nga kadamuon. Ang ilang nga mga ginasuplayan sang illegal drugs, mga kaiping malang nga mga barangay das palibot nila. Yes, kay kapin pa kay lapit na lang man fiesta naman niho. Bao sus Maria ihunis tigarapon ni Santisima nga klasyo. Kay kadudla te nag-ako ning duha nga ni Way. Muna ka kay Ferton nagpatwala silang nagabaligya sang Cebu pero aminado nga nagagamit na sila kuno nga duwa. Gamit lang kuno sila pero sila baligya. Yes. Tamo ni kadamuon nga ni dra man nila nakuha gali sa may Desamparados da kag sa may inang Bakhaw. Yes, sa K5 Zone. Sino ginakwaan na kuno da? May pangalan actually ang Captain Jimeno pero nagpamaliwat na nga ipaw. Ara padang kwan, ara pada ang remnant sang mga prebendido, haw? Muna ka K5 Zone ang may posibilidad sa K5 Zone kag may ara nga information ng otoridad. Tapos ang ilang mention naka-mention kay na si Police Captain Jimeno nga may dako pag nga nag-operar sa may area sa San Isidro Haro nga K5. Sige. Sa San Isidro kon Bakhaw? Sa Bakhaw. Sa San Isidro kag K5 Zone. Kag sa mga pangalan naman niya sa ginakuha nila sa Bakhaw kag sa Desamparados. Kamuna ang ginapanugyan ni Sir Jimeno nga ano lang lang kay ginatuto pa nila kag K5 Zone ang budya madakpan sa masunod nga mga operasyon. Amo nang nami kay ginaluto pa lain sa ato nga syudad nga hilaw pagin bakit na lang tawa kundi balutangog. Anong kuan mo anong matugda? May matugda ka dira.
Yes. May again sa ano, K5 Zone. ano tugda mo da? Nagka-mention si Mayor Raisa Triñas nga Oo. successful din nagyang festival. Oo. Pero, Mm. ibalik ang mga banderitas, yatag ko no ang inapangayo sang Ilonggo. Oh. K5 Zone. Te successful sa ila pamatyagan pero hindi successful sa mga pumuluyo. Yes, successful para sila, kay bungol sila ka K5 Zone. O mga bungol sila. Oh. Hindi na kay bungol kundi mga bingit. Ang kilala to gani, Mm. kung hindi kagwanta, ka-critic sang taga-media, kapangayo na bulig to kay Iloy Bogres nila. Oh. Ano ko no? Bali nati payaw-yaw naman ding mga taga-media ka K5 Zone, kay di no bias, no? Pero tiyan mo nang buntay sa ila, nga ako nang ila ganito nga mga paborito nga politiko nga magsara-sala, duway ning ginagusto nga okay lang. Pero kung ni-critic sila gani, do kangay man nga mga bata nga duway gin sop-sop sang bibiron dagay be. Ang term sina gani bingit. Yes. Mga bingit. Pa gustuhin sila da. Ano gidabing kuan na gid ang kapasidad sang ilang kuan sa ilang nga Iloy nang bugrang way man gani way magani na di sa Iloilo. Plagyom gani na di. Pero sa K5 Zone, may isa pag nga ginaluto man kita nga issue na mapamatudan naton kay makakuha kita sa mga ebidensya, makatol kitang ulo nila nga bisan ano kakalot to hindi gid maukas sa K5 Zone. Kwaon mo gid na ha, kwaon mo gid na kinalalutuon mo gid na hindi pagparyoson sa diri sa syudad nga gin dali-dali na gin bakit ang tawa kundi balutangog. Luto agid kay kun hindi maluto na lagdos na balutangog na panawag. Inabalang inabalang hilaw nga basa. Balutangog. Kung magkaka-K5 Zone lutoon tas daw galuto kita sang adobo. Nan. Kabla kun magtig-ang kabla ginapaanukan mo gid bla. Para nga pag guaya bla pag sukad mo namit-namit gid bla tapos samot-hamot pa. Dapat lutuon mo gid mayo kay kon hindi mo gid pagsundon ini ang ginahimo diri subong sang ari diri sa syudad nga balutangog. Man nga hilaw pa gani puksion na lantawan. Hindi ma-upload. Ayos, wala sige tining mga drug addict na no natabo ni sila ni pinangpriso na ni. Yes, sa K5 Zone. Sa sunod gani kon may mga drug bypass operation bla kag ara ka hambalon mo hutikan mo gamay tapos pitkon mo sa talinga tapos pagpitik mo sa talinga mangkot sa nga pamitik ka hambalon mo naton hambal ni John Kapulot iyan na pitik para sa imo ginpaagi lang sa akon. Para nga may gamay sila nga pamin nga kwan nga inang ano gani ni nga panumdumon si imo bla kada may magkaladakpan. Nato nang pitik ni nga talinga sa imo hindi ni akon ha halin ni sa kay John Kapulot. Para magtalanda ning mga yudi kakak nila ning mga bilik sang ilik nila ni. Way untat nga baligya ka syabo bala na ginila nga hindi pwede. Kung mga kuan na kung mga nami la na ang syabo nga na, pabayan namon kamo Galing kay ang problema sa iyo kay kung magkatudo kamo higop sang syabo ni ka magbuluang kamo, damo kamo sa ginadalahig. May mang hold up kamo, may mangawat kamo, may mamatay kamo, may mangrape kamo. Ti kaluluoy ang mga inosente. May tani bala nga kon mahubog kamo na sang syabo nga na mag-aladik kamo da kamo mismo nga mga adik ang magpinatsanay kay way problema sa amon O hindi bla kay 5 aron. Ay naman pinitik ito. Naman na ginsugo talaga ginkuan talaga ginpangabay talaga lahog tapos ginpitik mo gid imo to. Adula niya kay 5 aron. Muna bala mga ka-K5 bulan tawab ning mga naara ka na gali. Amo na bla hindi bla? Yes, sa K5 Zone. Tiyo na. Palabot na sila K5 Zone paabot mo na sila. Naton sigihan nyo gid. Mayo tani kon mag-aladik kamo naton magbalangag kag magbalagtik ang mga utok nyo sang syabo nga na.
okay lang tani na kung kamo-kamo mismo nga mga gabagtik ang utok ang magpinatsanay kayo para nga madula ng problema namon sa inyo, hindi kami magsagi pagka problema sa inyo. Pero kung inabalang magbalagtik utok nyo, ang mga inosente, ito yung mga kabataan, ripon nyo kag patyon, mga tao, ito nga mga nagapangabuhi sa insakto, hold up po nyo kag patyon, o hindi gani kawatan nyo, sudlo yung mga balay nila, kung ikaluluoy niyang mga inosente. Pero kung kamo-kamo man lang, okay lang gid sa amon, way kami nga problema, pabayaan kamo namon, tuduhin yung nga hayigop da, tuduhin yung laklak da, basta importante, kung magbalagtek ang mga utok nga magbuluang kamo mismo, pinatsanay da, way kami labot, ipalubong na kamo galing sa gobyerno. K5 Aaron? K5 John, amo na ganiti ang pulisya padayon sa gyapon sa pagkasa sa mga operasyon bisan ano pa nga mga okasyon sa K5 John na amo na ang ginapanugyan sang pulis nga kung hindi siya magrundat lang niya prepara sila kay base kung sila naman dason ang maaresto sa pinagi sa bypass operation. Okay, sige. Salamat kid K5 Aaron. Sige, K5 Zone ang ining balita na durog isang kaluan sang DTX Coffee Mix. May kape ka na nakadetox ka pa. Ako naman si K5 Aaron na Refollo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Hampion Report. Ayo sa mga balita ang inabatan ng builog na ginadulong sa inyo sa kaluan sa Klinika DTX Coffee Mix ga kafe ka na ga detox ka pa. Kag subuman sang extend for supplement for men may makakaklabuwas ka. Nagabulig para sa hatag sang extra energy sa lawas sang aton sini mga kalalakinhan kag nagapanami sang blood circulation para nga layo kita sa stroke, layo kita sa cardiac arrest mga ka-K5. Kag labi kag labaw sa tanan nagapanami ini sang performance no. Halin sa nagabalik sa hoben ang performance ni Mr. when it comes to labing ang paghahambalan. Extend for supplement for men kag ang Klinika DTX Coffee Mix kag K5 produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ang mga balita pagid na mga ka-K5. Check na to, nadugang nga mga balita kang informasyon nagika naman kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Amo na ni sang informasyon nga balik na kuno sa syudad ang Dinagyang Festival sa 2027. Kay ang original kuno nga ruta kag banderita sa tion sa Dinagyang celebration. Balik na kuno sa nga FFI sa tuig 2027. Sabi ko na successful. Kaya mga detalye sa mga balita upod kita kay ka-K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga Report. Standby. K5 News FM. Hampion Report. K5 June tinguhaan sang Iloilo Festival Foundation Incorporated o kun IFFI nga butangan sang banderitas ang selebrasyon sang Dinagyang Festival sa masunod nga tuiga. Ini matapos nga madamo ang negatibo nga komento sang netizens matapos nga gindula ang mga banderitas dalanon subong nga Dinagyang Festival. Suno kay IFFI Chairman Juji Peña, iyagin pabutyag nga desisyon sang ilang nga mga sponsors nga wala sang banderitas apang gipabutyag sang natungdan nga tinguhaan sa nga ibalik sa masunod nga tuig paagi sa paghingyo sa ilang nga mga sponsors. Dugang pa sini kay K5 June kung ano ang kalipayan kag hingyo sang pumuluyo rason nga dapat ibalik gida. Madumduman nga sang tinalikdan ginpahayag sang IFFI nga wala sang banderita subong nga tuig bangod una para mas manami ang photo kag documentation ilabi na sa bahin sang Calle Real sa diin nahamta ang mga heritage building ikaduha agud hindi na magdugang sang basura. Kag ini nga balita ang gidulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapika na naka-detox ka pa report nagikan sa Iloilo City inis kay K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Hampion Report. Kita nyo kuno hambal ni Juji Piña. Desisyon kuno sa mga sponsors. Bot silingon, nagasunod kamo gali sa hambal sa mga sponsors. Bulay og kamo Kay kamo mga kwan gali mga wala kamo mga bulls. Kamo ang gauyat sinadira nga pasugtan nyo ang sponsors man. O hindi bla? Hindi na pa ano nga klase man. Kamo ang ara sa poder ay FFI kamo.
pagambal sang sponsor nga hindi pwede butangan banderitas, hindi man kamo? Hindi ko magpati sina siguro. Ang IFF, ang mga sponsors, mas gusto gani nila ng mga banderitas para makita ang ilang mga mga products, hindi bla K5 Andre. Amo niya gusto nila. Naton inyo ginaya. Ang nagpasugod sina kag ang naghambal sina dira nga hindi pagbutangan kamo kag ang mayor nyo kay nga hindi kamo gusto nga maggasto pagitudo. Utok nyo laban tingkoy. Style pa kamo. Sa pihogi kamo. Di kamo ang ayanda. Yung mga utok nyo mga ka-K5, mga utok sa mga taga-FFI. Gabalagtik siguro na ba? Si wala gabalagagalana mga brain cells nila na ba? Duman ko naman ng brain cells. Mga hinaslo. May pulos. Hindi ka mo ngayanda sa FFI. Yatag bla sa amon bla. Ako bla po yata sa FFI kay. Hindi, joke lang Hindi pero tuod man. Kadamo sa mga pamaagi, kadamo sa mga kwanda, sa mga ulubrahon da nga mga ka-K5. Hindi ka mo way ka mo ga innovate. Man nga ara ka mo guro sa ano ni sila nga mga generation day man day Juji Pinyan nung sila nga henerasyon ni K5 Andre man. Base sa henerasyon pa ni sila ni Enrile Blayaw. Dugang nga mga balita kag information. Paano naman naton mga balita mga ka-K5 nagikan kay ka-K5 Karen Badilla. Ini may kang tanan sa report nga minor de edad nga paliwaliwa sa La Paz Plaza ginbuno ang arena. Amo na ni sa ang ginahambal naton nga dalas-das na sa mga adik ni mga tripping naman Dari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 Karen sa Kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June pilason ang 17 anyos nga lalaki matapos inigin buno sa La Paz Plaza alas 9 kagabi Enero 26 sa exclusive interview naton sa Iloy sang victim ang iyan nga nanay amo si Mayda Nava, residente sa Barangay Lopez Haina Norte. Kag according diri sa iya, ang iya ni nga bata nga si alias Renz, ginpahayag niya nga nagwa ini sa ilang balay. Upod ni alias Renz, ang iya pakaduha nga si alias Isping, kag ang ilang amigo nga si alias Alog. Nang ining duha K5 June, nagaedad 16 years old ini sila para magbakal kung tani isang pagkaon sa 7-Eleven dira sa may Barangay de Vinagracia o kung lapit sa La Paz Plaza kay suno sa kay Mayda nga kada gabi or kung kaisa nagagwa ini sila sa balay nila K5 June para magbakal sang pagkaon o galing ka gabi ni sila antes sila makabakal sang pagkaon nila K5 June naghapit sila danay sa sulod sang La Paz Plaza kag nagpungko-pungko dito malapit sa lagon kag samtang nagapungko ang ining tatlo ka sulterito may isa ka lalaki K5 June legal ang edad naglabay lang sa ilang atubangan ining migo ni alias Renz kagang iya nga pakaduwa nagsapak sa lalaki nga to kay ti na familiarize nila kay 5 June kay schoolmate nila sa La Paz National High School. Ugaling ang ining lalaki bumalik dito sa kung diin nagapungko ang ining tatlo ka sulterito kag may upod na siya nga isa man ka lalaki K5 June kag ti dito na do naka may panagupnop na ni ang duha ka upod sang victim nga do may matabo nga hindi amo K5 June hasta nga nabatian nila nga ginsita sang duha ka suspect ang ining si alias Renz kung ano kay nagatulok ni ang victim sa ila pag sita sa sang mga suspect sa kay alias Renz dala na ni sumbag so nagdalagan ang ining si alias Isping kag si alias Alog pabalik dito sa may Aglipay Church para mangayo kung tani bulig o galing pagbalik nila ti nakita na nila kay 5 June nga ining si alias Renz may buno sa likod pero ulihin na lang ni nabatsyagan ni alias Renz nga may pilas siya gali sa iya nga likod tugas ang pagkabuno sang wala mahibaluan nga
patalom kay 5 June, no? Then ang ining suspect nagpalagyo man sa wala mahibaluan nga direksyon kag sang ara na sila sa ospital, sang gindalanan ni sa ospital ang victim, nakabaton sila sang information nga ang ining duha ka lalaki nga suspect ginaresto sang kapulisan diriya sa May Lapas Police Station o kon Iloilo City Police Station 2 bangod nga nagmaoy ini sila sa boarding house nila dito ya sa may barangay Burgos sa distrito man sang Lapas, kung sa diin dito sa ilang nga boarding house may mga pulis sila nga boardmate, rason nga ginaresto ini sila gilayon kag tinabalaan man nga sila ang suspect sa nagluntad nga stabbing incident diraya sa May Lapas Plaza. Tigsusubong nakahunong na ni sa Lapas Police Station ang ining duha ka suspect kag porsigido ang Iloy nga magpasaka sang kaso kay 5 June. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Tripping naman kag minaoy-maoy naman mga ka-K5. Shout out sa ato sini nga mga followers mga ka-K5 no, kay Laila Binyas, shout out kay John Cesar Villaruel. Ngayong gabi, shout out pare. Thank you for watching kay Teresa Gipo, good evening man. Shout out kay Rose Balido, niya good night idol John Kapulot, God bless. Kay Joe Tanciano, niya sa sulod Westwood, niya damo da Koreano kag mga Koreana, agli ka. Kay Florinda Cadavero, good evening. Narciso Bolivar, mayong gabi. Shout out dira sa Hong Kong. Kay Odin San, to noy boss amo idol. Si Toto Kamlot naman sang binukid sang Igbaras. Idol pilaman kagabi nga bantay namon namati sa imo pero hindi ka mabatian kayo man idol ha. Abi mo manami maghulat wala ba? Sa wala ba? Biyernes kag Sabado hindi nyo ko mabatian. Basta Biyernes kag Sabado hindi nyo ko mabatian kay di off ko mong. Pagka iban nga adlaw ara ko sina. Kay Maria Lorna Alvarez, good evening Sir John, watching live from Barangay 16 San Miguel. Samuel Villaluna, good evening Idol John, shout out kay Sir Rene Rojo Salvilla sa pagpamati sa programa mo. Kag shout out man sa KMSI sa taga St. Paul's Hospital. Salamat kid Idol John. Kay Cesar Cabalong, shout out idol from Barangay Maliao, Leon, Iloilo. Leslie sa Bandal Dislate Barber, sila nga K-pop na sila nga Sir John. K-pop ganin. Grabe. Kay Edward de la Cruz, shout out idol sa kay Jason Kagdigong sa Pupoy's Batsoy, SM City. Mayang gabi idol John. Wow, kanamiton sa inyong Batsoy. Perte. Nagbakal ko to kina Batsoy sa SM. May puto kanamiton. Kay inang Leslie sa Bandal Dislati Barber niya, good evening Sir John from Zone 8 Veterans Village City proper, watching your live news. Kay Councilor Peter Oñate, may gabi pamati sa mong lantaw. Kay Maricel Ilichicon Morante, hello, good evening. May gabi man no? Sa kay Kagawad no, manog kapitan guro ni Pilakadlaw da no, Morante, dira sa may barangay ano sila ganiman Gustilo no, Lapas. Sa kay Nessa Espinosa de los Santos, good evening man. Randolph Villaruel Concha, ang X-Men amigo John, ano siya happy birthday. Kay Dudoy Campanya Bailon, sa ugoy-ugoy ni Tuyoy Buyet Bikirihan sa Sara. Kay Narciso Bolivar, good evening Idol John, watching from Hong Kong. Kay Switchel Duterte da no, may gabi man. Eddie Valera, good evening Idol, watching from Masbate. Kay Joe Tanciano, good evening man. Kenneth P. Honsay, good evening. Kay Guapo Orbino, Idol John, ang dinagyang niya para na lang na sa Mangranon
ang imol ya hindi na nila pagpatanawon buisit amugid. Amo na gani kay ginanegosyohan na gani nila. Man mga buisit ni kung kisa ni hindi tala ni makuan kita ng tanan mo ay taman gina-generalize pero ila na ni nga daan grupo sa mga pirot matadi. Ila na ginadiskartihan sa tanan ginahatag sa mga pirot mata para nga negosyohan ang ining dinagyang festival nga ni. Mga ka-K5 dapat mabawi na sa syudad sing Iloilo. Sa kaya Joven Matias Idol watching from Tagaytay City. Angelo de Monteverde, good evening man. Joseph Benedicto, mga dahak-dahak Idol John mong gani. Kay Randolph Villanueva Concha, good evening. Joseph Benedicto, mayong gabi man. Niya wala pulos ang dinagyang John. Edwin Macatwal Vinos, Birahe Idol John Caps. Sa kay Victor Villaber, wala pa naluto John, hilaw pa. Balot tangog gani. Renato Bindita, mga negosyante, perde, pero city official, paldo sila Idol John Kapulot. Hambala pa. Rose Balido, sila niya Yudi Kamute. Marinette Manikan, good evening sir, power. Saka Wiljo Nalunef, Sydney off. Nya ihatag ang dako nga tax idol, ha ha ha. Mar Hibalo, mayong gabi man, Jerry Boy Wanse, Biraha Idol. Jerry Boy Wanse, yung banderitas, lawlaw. Huwagin butang, Cynthia Sanoy. Good evening Idol John Kapulot, ano hambal mo kagabi sa mga, ano man, siyuhos man? Siyuhos? Wala ko nakabalo. Mga siyuhos man. Teresita Alombra Ledesma, good evening. Sientan Silya, mayang gabi man. Angelo Anas Almusa, kay Victor Villaver, John Sanoga successful. Successful lang na kung wala sang may nagareklamo. Pero kung mintras yung may nagareklamo, botsiningon hindi successful. Julio Sancho Abilar de Medina, mayang gabi man. Kagsakay Cesario Taob Abitong, mayang gabi man. Okay? Salamat sa ato sining mga followers sa June Kapulot News Live nga naga-monitor diri sa aton nga pagpangalagad. Kay Mary Jane Rodriguez, good evening man, and sa kay Laila Binyas. Sa aton nga mga followers diri sa K5 News FM Iloilo, kay Chris Boy ko Almuhen, nya bati ko lain na kuno ila religion, banta ko kon English, ano naman? Ni monitor hindi gani saksi ni Judas. Sa kay Billy Tayon, grabe nga niya, Billy Tayon. Idol John, good evening. Birahe gid sila. Gahugyaw kami diri sa imo kada syagit mo. Happy birthday lang. Gali sa kay Jing Jing. Always, ano man? Sa kay Jing Jing sa Sitio Lonok. Barangay Kubay. Jeng, happy birthday. Always gwapa lang da. Kihada na ang cake nga ginbakal ni Ronel. Idol John, God bless. Tika mo kamo lang na yung makaon sang cake nyo. Nami, no? Sa kay Shamera Fe Ganaka Gumban, good evening. Junard Montesino Rico. Sa kay Toto Calvo Hangit Mindes, gani man abangan. Sa kay Janjan Pabiluna, good evening. Christian Gardose, Vicente Fermindosa, sila nga idol, party list, Balatak Buhi, suporta kami. Hindi na kinanglan party list. Sa kay Jomar Pinisilia Rodriguez, mayong gabi, shout out kay Piso Hanayon. Angel Flores, good evening, shout out sa nag-viral sa Tubang SM City nga nagrambulanay, wala gid mihay ka si Manong Guard, gusto lang magliso-liso nga daw sino dapat basulon sa riot. Sir, concerned citizen lang ko. Ati ang gwardiya to hindi yaman to jurisdiction, abi mo ti simpre pabayaan niya gid lang Intra pa to sa karon base siya pa to malugawan. Sala nila to yung naglinampusanay sila.
Sakay Mark Vincent si Javier, good evening. Rodney Ciudad, may gabi man. Maricel Valor Casiple, good evening. Kay inang kay Shamira Fe Ganaka Gumban, Saranghi is I love you. Okay. Sa kay Blair Matuliano, drive-thru taxi 2561, may gabi. Lang Ladublan sa may St. Clement, siya may Korean College da. Nagali. Fred Pascal Adyo Campo, good evening man. Sila niya ang North Korea, sila niya komunista na sila nga country, gani. Gaobra sila para sa gobyerno nila, gani man. Veronica Cabinet Grimio. Good evening, Sir John. Maupod ko sa Korea. Sigurado ka, ha? Sige, balon taka kung mapa-Korea na kami ni K5 Andre. Leo Recto Mateliano, Nombres Lancy Knights, mayong gabi. Sa tanan-tanan na lang, hindi ko na maubos. RB Chris Casires, Susan P. Siscar, Nini Ann Palma Ibron, Tutong Gualin, Angging Palma, Nen Fatahala, Faithful Toby Riades, good evening, Marborca, kay Anali Bahade, Arnold Graho, Arnel Brito, Richie de la Tinya, Vicente Pagtulunan, Christian Paul Luzada Facto, Dina Rabina, Arman Dave Galia Lapides, Angel Flores, okay, nabasa ko na. Kay Zanday Villamor, Amber Nino, Maylani Kawilan Laurilia, Francis Britannia Locreta, sa kay Martin Madiavilla, kay Tabski Habiliana Diaz. Okay. Sige. So, salamat kit sa inyo tanan-tanan, ha? Way kita chimpo diri sa ato sini nga pagpangalagad, no? Sa ato sini nga pagpangalagad diri sa K5 Night Watch. Kita sa kuana. Pa way ta mabasahan ang mga grupo gali isang June Kapulot Fans Club International, no? Sanday Verna Salvilla, Ria Capana, Rosimpas kag iban pa nga mga grupo, no? Tanan-tanan si ang mga nagapakigupo diri sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo, ako ni ka K5 June Alwado Kapulot para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5